First portion diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes. Pitsa 2 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Oy 114 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na 121 dias na lang ang nabilin. Saylo na kita sa tuig 2022. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports First Portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, konseho sa Bacolod nagaupod sa panawagan sa Basiwa Prime Water ikonsiderar ang pag-reinstate sa mga ginkakas nga mga empleyado. 15 anyos nga natabunan sang balas karga sa trucking napatay sa hospital. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Makabig na dominant variant sang COVID-19 sa Pilipinas ang Delta variant bangod sa kadamuon sang gintapikan sini nga among nagresulta sang pagtaas sa mga bag-ong nga kaso. Suno sa World Health Organization, kapin 70% sang samples nga ginpaidalom sa pinakaulihing nga genome sequencing ang nagpositibo sa Delta variant. Sa pinakauli nga record sang DOH nagdangat sa 1,789 ang kumpirmado nga kaso sang Delta variant sa pungsod sa diin 38 ang aktibo. Ginkumpirmar man ni Health Undersecretary Maria Rosario Bergere nga natumod na ang Delta variant sa tanan nga riyon sa pungsod magluwas na lamang sa BARM. Pinakadamo nga kaso sini ang na-record sa Region 4-A, Region 3, kag National Capital Region. Wala pa matapos ang urig, ari naman, may Delta naman nga karon, amo naman ang ginakahadlukan, porte, 2-3 kapilo nga makalalaton sa urig nga COVID-19. Wala pa matapos ang bakunahay, sa urig nga COVID-19 nagtuhaw naman ang bag-o nga variant. Kabay kung tani, nga ining natukiban nga mga bakuna, madala sa pating Delta. Kay kon lain ini siya nga klase kagaw, kag hindi madala sa bakuna karon, Pfizer ka man, Sinovac ka man, o kung ano nga bakuna, basi bala kung gapangita siya, lain nga bakuna, disgrasya gid. Maputot koy gid ang pungsod Pilipinas. Luwas sa mga ginaayuda, ginaamot, gabakal kita sang bakuna. Kung lain na mga bakuna ang kinalan sa Delta, pihogid, lubong sa utang na ang pungsod Pilipinas. Utang dire, utang dito. Di ko mag-ara pagid, masiling abi ang mga sayantipiko kag iban nga nagtukip, hindi pwede ang bakuna subong. Para lang sa urig, kag hindi pwede sa Delta. Disgrasya naman ang pungsod Pilipinas. Wala kabilinggan sa iban nga kapungsuran, kay manggaran sila. Damo sila kwarta, ang ato niya ho, porte na subong ang pangutangay, ambot kon ano ang pagbayad sini sang pungsod Pilipinas. Kung sa bagay, ang mabulos nga presidente, amo naman na ang mapalibog kag magpalitik sang ulo ya kung paano yabaran utang sa bangko, utang sa luwas, porte bilyon por bilyon na ang utang. May mga aligasyon pa ng iban ginbulsa. Amo nang masakit sa tanan. Dapat kung ano ang para kay Juan de la Cruz, para gid kay Juan de la Cruz. Kung ang gobyerno magbakal sa mga material para sa gobyerno, dapat pinakanubo nga presyo. Hindi dapat may bidding na mo.
ang pinakanubo amo ang magadaog sa karonya daw ka disgrasya kita. Overpriced dire, overpriced dito. Kabay pa masanagan ini kag magwa ang kamatuoran. May overpriced bala, may corruption bala, ukon wala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 morning na sa bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang syudad sa Bacolod? Kamusta na mga balita ng aton patrol? Nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Aber, lang taon ta, kamusta na ang mga dalanon? Kamusta ang pagpanghakot sang mga basura? Subong man mga presyo sa merkado. Arana, nagalagaw ng patrol sa sininga mga tinion. Ginaman na siya ni Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Aksyon Alvin, please go ahead. Action Fred, good morning. Daton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Subong kagahon, medyo mayad ang aton sininga kagahon, unlike kahapon nga adlaw, Action Fred. Nga gabubo ang ulan kahapon, pero subong nga kagahon mayad ni siya. Ikumpara ta kahapon. May mga bituo na? Yes, sir. May mga kabitunan sa kalangitan ang nakitantan yan at the same time ang haring bulan. Kabay nga magpabilin ang katawhayan, Action Fred, no? Sang syudad sang Bacolod. And at the same time, kabay nga mas mangin matawhay pag hindi na mag-ulan. Sa Southern Negros to Action, no, Fredo? Kapon nga daw pabaluman si Mike Romeo Sierra, grabe man doon ang ulan man dito sa Southern Negros. Perte pang panaguo, perting pagpangilat. May nagkalaigo pa. Yes, sir. Sakto na, Action Fred, no? Pag panaguubi mo to yung bisan nga report to sa mo, lusot gyapon ang to kabaskog sang panaguub. Ang pagpangilat pag-ide, so yung siling ko gani kaladlukan balaw kung kaisa, especially kung mga bata makabati, sigurado mga kabataan mahibi, no? But anyway, Action Fred, ang laragway karon sa syudad sang Bacolod kung dalanon, ang aton sining paghambalaan masyado katawhay, no? Sining aga. And at the same time, Action Fred, ang pila ka mga salakyan ng mga kitanta, kalabanan na kitanta kagina, mga private but pipila ka mga tricycles ang nagabiyahe, ang iban gani kagina sugata ta, ang iban mga salakyan from home site, nag-amat-amat naman sa pagbiyahe kagina kitanta iban nga parking along sa area sang dalan sang Burgos circumferential ang iban ka Royston by gahulat sang pila ka mga pasahero going man along downtown area. Gindabayan taman, Action Fred, ang pila naton ka mga kauturan or rather pila naton nga mga kauturan naghahanda na panglakaton ang iban going sa tagsa ka mga merkado. Sunod ta kagina nga area sang Burgos Public Market halos nagaumpisa pagid lamang to kay Action Fred sa pag bukas man sa nga ila sini nga mga paninda at the same time nug baligya ginlugad to antaman ang pila ka mga meat section nga available man para sa aton sini nga mga kauturan sa mga nagapamangkot sa karon kung pila bla ang presyo karon sang mga karni sang baboy at sa agapa may idea na sila, Action Fred, on cuttings naman kita sang karni sang baboy kagay sining pork chop, spare ribs, ang pork belly, parehas kag kuridas lang sila sa presyo sa karon nga may ara 250 pesos kada kilo, but in general ang ila sining karne sang baboy is 250 man, magluwas gid lamang sa mga selected choices, especially kung mga lalagaon kaangay sining tiil sang baboy, Action Fred, is 170 pesos. Ang ila sining baka ang baka, Action Fred, is ang meat ang pinakaunod is 320, while ang ila sining paras is 180.
Kagang, of course, ang kansi, o kung kalansihon ba aksyon na Fred, is 260 pesos kada kilo. So, for action na Fred, no? Amani ang pila ka mga presyo karon sa nagapangunang karne sang baboy diri sa area sang Burgos Public Market na lakip na diri ang observation man sang patrol. Initala ng ginadulong sa inyo sang Sunzone Plus. Kaping puno sang yerba. Dulong man sa patrol with aksyon. Nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41. Ang aton mga kauturan basi makibot kamo kada Huwebes kag Biyernes may panguma kita. So las 4:30 kita nagasugod sang aton programa. Morning baw ka September napit sa 2 na anano ang ginaplano nyo nga pamahaw karon nga aga. Ako ya matula ko mano karon nga aga. Do ka namit bala bakla mo sang kapayas nagahuluhagpok di bala. Bakla mo paitan tanglad dahon katumbal sos amo nang ginapulupangita sa nga akong ginaway nang gaso-aso pa bala. Higop ka sabaw sos tapos kilaw karamanos. Kiaran mo kamate, sibuyas Bombay, kalamunding da, pagkatapos, butangan mo sang uga balingon, apaw, puwerte. Ang nagahimo sa imo kinilaw, bago lang tapos paligo, ga-short lipot, gagwapusod, puwerte, makagalana ang aton pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:43 na roll call. Baw si Alex Muntisa, ariged una-una gid siya. Gindas na ni Milili Oligo. Morning sa inyo. Dira kay Dane Pornes Salomante. Ano da pamahaw ta? Bago lang nalawag, anong imo da? O sige. Kay Franklin Tilohio, good morning man. Kay Martin Aliling. Kay Huma Lumina, mayong aga. Kay Elvira Hilugo, morning. Watching from Charito Heights. Thanks, good. Salamat man. O, sige. Pangagda sila kape. Karon nga aga. Kape-kape lang kabuda. Enjoy lang kabuda. Kay Manjo Arniho. Good morning. O, sige. Si Alex Muntisa ba? Tamyaw sila ni Ma'am Star Mayo. With Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota. Kay Ma'am Yakuno Jinky di Alagdon. Upod sa puwersa sang Aksyon Radio Bacolod. O sige, morning. Kay Imbong Jocampo, naga-monitor sa Maaw. Taga Maaw, good morning. Kay Cory Bidaha, watching from Kuwait. Cory, good morning. Ba si Jinky di Agdon na rin siya, Morning ko no kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, tanan nga miyembro sang AFC. Kag sa tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Ann Bigno, good morning man. May lang nga pag-monitora. Sige. Kay Star Mayo, niya kamusta ka? Good Wednesday. O sige. Sayamon di, Huwebes na. Natamyaw yung tanang nga tagpalamati. From Minnesota State. Okay. Star, good morning. Kay Art Tandoy, good morning man. Kay Rowena Castillo de la Cruz, good morning. Kay Mini Oliadas, kay Rex Abiner, good morning. Ba, si Action Rex ang good morning niya. Live pra Barangay Mambulaka, Silay City. Kay Mox Espanyula, good morning man. O, tamyaw na ko no. O, sige na tamyaw na si Banisa Mayo, kag Jinky Noel, kag Alex, no? Milili Uligo. Natamyaw na sila. Okay, sa tangobi ni siya, sa kapihan niya, sa Bani Kape. Kay Rot Antiquinia, good morning, dira sa Santo Niño. Kay Ma'am Aping Agapa, kay Madam Aping Kunuga, luto para sa iya karinderya. Kay Richard Balayang, good morning, ga-monitor sila sa Barangay Hagimit, La Carlota City.
Kairos Plake, morning. Sige. Kay Milagros Morales, good morning man. Kay Manuel Fernandez Dispoho. Kay Lapinid Robert, good morning. Nagamonitor sa Barangay Sumag, kag sa boundary kuno sang Abuanan kag Bago. Reglado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Ronnie Gordon, bawa, ginagutom sa kuno niya pamahaw ta. Kay Veronica Enriquez Pagran morning, from Badi kag Bibing Pagran sa barangay Handumanan. Taga Handumanan da, good morning lang. Kay Teresa Luxin, morning man, nagamonitor. Sige. Sa Salwa, quiet siya, nagamonitor. Kaibili ni Pamusino, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Aso ang ila panamyaw, aga pa. Dira kay Judge Snap Diamante Gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Riobin Tampos ang LTO. Toto Raul Alibuga, galadlad nga na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay classmate Efren Pumpirada sa Merkado sang Sumag, good morning. Dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilla Kabugtaw na ni. Morning na sa inyo. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Kamusta? Daw mayad ng panahon subong, baka hapon ang panglipak kag pagpanaguob, hindi maintindihan. Gauyog mo, bation pa on air kagahapon sang kagahon ga report si Action Albina. Gari na gamak lang. Susuo, porte ang ngurob sang kalangitan. Ano ang tikang sa panahon subong? Intertropical Convergence Zone ang nag-aapekto sa Pilipinas. Western Visayas, lakip ang Negros Occidental kag Bacolod City, maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang Intertropical Convergence Zone. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan, pakadto na amina na sidlangan, ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon, mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Puwerte. Ano ang mga balita nasyonal ba? Nagpudag-pudag ang mga frontliner at tubangan gisang opisina sang Department of Health. Gasinggitan sila. Hoy, Duque, resign. Puwerte, no? Kay Maria Luisa Salvador, good morning man. Naga-monitor siya. Dira sa Barangay Elope, Silay City. Kay Erwin Dicatoria Gonzales, morning. Monitor lang sa Maaw, ga pangapi. Kay Mini Oliadas, morning lang. Sige, nagamonitor from Tucson, Arizona, USA. Ba, sa USA, galiga monitor si Mini Oliadas.
kay Crislin Servisa Alingalan. Good morning. Gamonitor sa Barangay Bayabas, Balyadulid. Taga Balyadulid, good morning lang. Areglado. Mabalik ako pagkatapos ni. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bakolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala pag Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Naglabot na ho sa 105,112 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Lantaon tabi kung sino may pinakadamo. Probinsya sang Iloilo gyapon 216. Sinundan Iloilo, siyudad 126, sinundan sang Negros Occidental 66, Aklan 56, Capiz 55, Guimaras 54. Sa unang Guimaras ni isa dua lang ni subong 54 na ho. Ang Bacolod 52, Antique 16, ang recovery pila 488, sa Kabilugan 90,611. Bao, 38 naman ho, ang bago nga napatay, nagdala sa Kabilugan nga 2,479. Ang Western Visayas may 11,998 kaaktibo nga kaso sang kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03, kay Gisa Agustin Ramos ang Brunei, good morning. Kay Jonel Cartel Bilyute sang Bakyas, Mansilingan, taga Mansilingan na good morning. Kay Teresita Paulan sang Patikwi, Hinigaran. Kay Atiya Kim Iriman, good morning. Kay Niel Brian Baloes, ba niya mahawta, aga pa ni. Kay Dilia Liabe. Kay Nimisha Roques sang Purok Ruhas, Barangay Tangob, taga Tangob, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste sang Barangay Hagimet, La Carlota City, good morning man. Kay Sonia de la Torre Delgado, kay Radji Tario, good morning. Morning ko no sa pamilya Ilisan sa Grande. Ano ni? Sige morning. Ang malabutan kag mabasahan talang ariglado na. Sige, standby ka mo da. Kay balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager
sa Manila Broadcasting Company. May araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa Manigeria, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name nag-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibalo. Uy, pangapi-kapi kamo anay An kon anano ang kaundan sang balita kung matuod kag hindi nga balita dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:11 na.
Anano mga balita sa Bacolod, ginpayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga dako nga hangkat sa kapulisan sa Bacolod City Police ang paglubad sang kriminalidad sa syudad. Suno sa Vice Mayor, Chairman sang City Advisory Council, importante sa gyapon nga mayara sang solusyon ang krimen magun negatuga sa kakulba sa tion nga may wala malubad nga kaso. Nagaupod ang si alkalde sa panawagan nga mahatagan hustisya ang mga biktima. Ginpahayag ni Pamilyaran nga kung basihan ang datos sang otoridad, nagapabilin generally peaceful ang Bacolod matapos nga nagdubo ang crime against person kag property. Apang madamo lamang sang unsolved nga kaso. Suno sa Vice Mayor, naghatag man sa kabudlayan sa kapulisan kung wala sang testigo. Inasod-asod resulta sa kamatayon, 3 ka shooting insidento, Agosto 26, 29, kag 31. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na, kay Nining Lisa Pedero sang Mailom Bago. Good morning. Kay Nobe Magapan sang Pandanon Don Salvador Benedicto. Kay Pili Barniso, good morning ba si Utay Benedicto? Morning kuno kay Kapitan Sergio Libra kag Cyrus Dibuyan sa Barangay Manlocahok, Sipalay City. Kay Erne Odasco Lidas, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita
sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Standard Time, las 5:16. Aber, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. 16:29. Una nga bula, 16 kag 29. Second draw, 9:37. Ikadua nga bula resulta, 9 kag 37. Third draw, 9:8. Ikatatlo nga bula resulta, 9 kag 8. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 13,429,152. Resulta in any order 26, 14, 30, 31, 38, 37. Resulta sang 645, 26, 14, 30, 31, 38, kag 37. 655 kita, ang jackpot 29,700,000. Kombinasyon in any order 25, 47, 39, 33, 54. Resulta sang 655, 25, 47, 39, 33 kag 54. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, kay Minsi Bungkal Apaw sang La Carlota. Good morning. Melchorita Ferrer, kay Jerome Lipanada, kay Jenson Ipson sang Himamaylan. Good morning man. May lang pag-monitor kay Milili Uligo. Muning kuno sa Mambulak sila, ga-monitor kagawad Timay, kag Munit Lobaton. Kay Abigail Sumayang, good morning man. Mawatsing from Qatar. Ba, sa Qatar siya, naga-monitor karon nga aga. Kay Jose Mungkal Torilla, good morning man. May lang pag-monitor, tagsagid kagkagahon. Ariho, may pabangkot la ako sa inyo. May asma bala ka mo. Wala untat nga pag-ubo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, inauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol
face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon. Water, i-konsiderar ang pag-reinstate sa mga ginkakas na mga empleyado. Upod kita kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
May action friend, ginaprubahan sang sangguniang panglungsod sa Bacolod City ang resolusyon nga nag-aapilar sa Bacolod City Water District o Basiwa kag Prime Water Infrastructure Corporation nga ikonsiderar ang pag-reinstate sang 60 ka mga empleyado ang aking kakas tinalik nga tuig bangod sa redundancy sa posisyon. Kung madumduman action friend, una na nagpagwa sang desisyon o kung mando ang Civil Service Commission Region 6 nga reinstate ang mga aking kakas nga empleyado kag bayaran ng ilang sweldo umpisagin pahalin sa trabaho. Ang aprobado nga resolution action Fred ang gin-consolidate gikan sa resolution ni Councilor Archie Baribara kag Councilor Wilson Gamboa Jr. nga parehas ang tinutuyo. Si Baribara ang magaserve nga main author sa resolution bilang chair sa Committee on Energy, samtang si Gamboa naman ang magaserve nga co-author. Appealing to the to Basiwa as well as the management of Prime Water Infrastructure Corporation for the immediate to consider the immediate reinstatement of the dismissed workers of Basiwa. Nabatian si Bacolod City Councilor Archie Baribara. Santong Task Gold mga ka-aksyon ha, Basta Kape nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:28. Sinilasala na subong ang mga politiko. Porte na, Setyembre na mo. Dason bulan, filing na sang Certificate of Candidacy. So hindi na sila kapanago. Ining gapulo palipod subong, nga ipoy-ipoy, magwa gining ilang mga ngalan, di pwede mo. Ma-file ka Certificate of Candidacy, taguon mo, kabudlay ho. Lantaon taniya, sa bulan sang Oktobre. Kay Arman Regalado sang Montara Isabela, good morning. Kay Jose Vicente Estimar, kay Maricel Alonsabe, Hacienda Conchita Coscolhuela, Barangay Sagang La Castillana, taga La Castillana, good morning. Kay Dodge Dalida, kay Crisilda Balindis Iman, sang Panglao Bohol, good morning. Kay Teresita Orita Kahurao, si Elizabeth Malakagamala, siya. Elizabeth, good morning. Kay Florencia Villacampa, sang La Union, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagig kaaga. Kay Chopilo Espanyula, good morning. Tamyawi lang kuno nanayasaling hostia ga monitor sa Tagda Sunto sa Hinigaran. Dira kay Riner Asombra, good morning man. Kay Angela Liarte gayon dato, good morning kuno. Tamaya P. Domingo, Glinda Reyes, Sidney Reyes nga nagamonitor. O sige, adlaw gid sa bata ya. Sa Libanon, si Maricon Castillo, kag Jonjon Castillo sa Pampanga, good morning. Kay Rinan Pico, good morning. Sa imo, dira sa Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. Taga La Castillana da, good morning lang. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Agap pasimbanwa, mabuhay
ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Ibigan niyo ka mga empleyado sa Senado inigo gid sang COVID-19 bo ano na ni nga daw wala untat na ning iniguay sang COVID. O sige dali lang, balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa kabili. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, mensahe, wala sang ginadampigan.
Padayon Action Radio. Diri kita, 15 anyos nga natabunan sang balas nga karga sang tracking napatay sa hospital. Luis Balita. Upod kita kay Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office, napatay na sa may hospital ang 15 anyos nga bata matapos ang pinaka-oras ka nakaligad sa inisya ang ginala sa Metro Bacolod Medical Center. Ini ang palayag ni Police Captain John Christopher Pasangkay, hepe sa Police Station number 5. Natabo ang aksidente, Action Fred, kahapon sang aga matapos aksidente nga nadulaan sang prino ang tracking nga ginamaneho ni Bobby Cabalhin nga may karga ini nga balas. Kagatempya ini nga gipahigad sa dalan apang bangon sa mahumok nga duta kilid iniliwat kag didto na tumbahan na pilpilan kay natabunan sang balas nga karga ang 15 anyos nga bata nga gikilala sa kay John Ray Cabalhin. Yari ang porsyon sa palayag sang hepe sa Police Station number 5. Actually, sir, ang dump truck pala, sir, ang driver, kag ang painante niya, bata niya, nag-loose brake sila, sir, pa dulog balahalin sa babaw. Palapit na, sir, sa kapihan sa Alangilan. So, padulog sila, na-loose brake sila. So, ang ginambalan to, sir, ng iyang father na maglumpat na tong bata. So, paglumpat niya to, naglagad pa to sa right side. That time na pagkatumba sang dump truck, nalubong sa pala sa balas. And then, may part man sang truck na naipit siya. Puno, sir, so, nung nawala ng preno, immediate action ng driver is ipaigad niya lang sa kilidalan bla, sir. Pero sa kilidalan da, sir, ang sa ginagyan bla sa tubig, sir, daw may hukay, sir, sa gilid, so tumumba dyan. Dugay pa rin siya ka nakuha ang biktima, sir? Mga around siguro, sir, 30 minutes, sir, report na extract siya. Police Captain John Christopher Pasangkay, hepe sa Police Station number 5 sa interview sang Aksyon Radyo. Ini nga report, ginadulong siya sa Kalawan sang Central Plaza Basop. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Kamusta na, bawa? Porte, bisan na diin mo lang itulok ang imo sining. Ay, porte, ang COVID hindi naging matap na. Wala kagtuogid sos, porte, may COVID na, may Delta. Kay Christian Rua, nagatamyaw siya, happy birthday kuno sa anak niya, si Miriam Grace Rua sa Victoria City. Miriam Grace, happy birthday. Kay Saling, sang aning pahanukoy, kay Cathy Bear, good morning, kay Star Mayo, ari siya. Si Eddie Laoso, kag nanay Sabil sa Victoria's Gamonitor, si Edith Yanson Binuman, kay Josephine Paro Alarcon, Nining Luisa Peria Mahilom, Rose Howard, natamyaw kamo ni Jocelyn Salanga, kay Eleanor Rigby Agravante, good morning, nagamonitor siya sa Hong Kong. Morning man kay BFF Rowed Milyesa sang New Jersey. Mga blatter entry pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station because siya sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita.
Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan. Radio Philippine Standard Time, las 5:51, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining 43 anyos nga lalaki matapos kinserbihan sa mandamiento di aresto sa dalan niya BS Aquino Drive, Barangay 4, diri sa syudad sa Bacolod. Ang suspect ging kilala kay Ricky Del Prado, presidente ni sang Purok Bulinaw, Barangay 1, diri sa syudad sa Bacolod. Si Del Prado Aksyon Fred ang gindakop sang grupo ni Police Lieutenant Colonel Jose Edil Manzano. Ang tagpamuno sa Bacolod City Mobile Force Company pagiman sa warrant of arrest sa kaso diri nga pagpangawat. Si Del Prado ang nahunong karon sa custodial facility sa police station number 2. Samtang top 13 most wanted persons Guimaras Police Provincial Office ang naaresto man kahapon diri sa area sang Barangay 3 sa Banwasang Hinigaran. Ning suspect ang ging kalala kay Michael Tabuada, 49 anyos, residente isang Barangay 3 sa Banwasang Hinigaran. Now, inisya ang gindakop man sa mga katapo sa Criminal Investigation and Detection Group. Kasubong man sa 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Si Tabuada ang may kasong direct assault with attempted murder. Sa diin 120,000 ang iya sining piyansa para sa iya sining temporaryo nga kahilwalyan, pero daw hindi gid ni siya kagwa action Fred. Kaya may isa pag di siya kakaso nga direct assault with murder. Matapos nga ginapatay sini ang isa ka 51 anyos ka mananagat dararman sa area sang Guimaras. Si Tabuada ang titinido karon sa custodial facility sang Hinigaran Municipal Police Station. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Nuna Agrabante da good morning. Kay Teresita Quinto sang La Granja, La Carlota, kay Diding Alohaminto. Bao si Star Mayo, morning kuno sa Asbania, kay Doc Mayo. Afternoon dito sa ila. Kay Reque Sirino sa Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Kay Barayo Gareda sang Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Christine Miñez Villalobos. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros Sanon,
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sagsay anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tanbay na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila,